Sa number 9, pag-lift sang probinsya sang Cebu sa ban sa baboy kag livestock ang bentaha para sa mga hog raisers sang Negros Occidental. Inisunod sa kay Dr. Ryan Hanoy, ang Chief ng Animal Health and Meat Inspection Services sa Provincial Veterinary Office. Ang pag-lift sang ban nagakasayuran sang dugang nga market para sa hog raisers sang Negros Occidental. Sunod kay Hanoy, antes pa man sang African swine fever, ang probinsya sang Cebu market na para sa Negros Occidental, labi na sa mga baboy nga ginalitsyon. Tungod man nga bukas na ang Cebu, sarang naman nga matap sa mga local hog raisers ang market sa Leyte kag Samar bahin sa breeder hogs. Bangod sang restriction nga ginapatuman sa ASF, nauntat ang supply sa sini nga mga areas bangod alagyan ang Cebu para sa sini nga mga shipment. Parayon ang pag-supply man sa Negros Occidental sa baboy sa mga areas sa Luzon sa masunod nga semana ukon binulan babatsagan na ang epekto sini. Samtang nagapabilin ang banning sa Negros Occidental sa pagsulod sang buhi nga baboy gikan sa mga lugar nga may kaso sang ASF. In the coming weeks or months siguro, no? Kaya actually tamo naman sa mga damo na sa mga local shippers naton nga previously nag-supply sa Cebu nga nag-inquire na sila actually, no, nag-inquire na sa mga requirements and guidelines para maka-ship yun sa Cebu. Then also additional benefit man sa aton kay maka biyan Cebu makaagi na ang aton nga mga breeder stocks pakato sa Leyte kay previously ang aton nga mga accredited ring breeder farms sa Negros amo ni sila nag-supply sa mga breeder hogs dito sa Leyte and Samar area.